gihapon sa northeast monsoon. Ang Mindanao may pagulugal o man ang kalangitan hasta nga magalumon ng kahawaan. May naligwin man ini nga pagulan. Halin naman iniya sa easterlies kag ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang Northern Luzon ara sa kasarangan astang may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin sa nasidlangan pakadto na amin na nasidlangan east to northeast may kasarangan astang mabalod ang kadagatan. Kag sa iban man nga bahin sang Mindanao ari sila sa mahinay asta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin sa gihapon na amin na nasidlangan nga direksyon may makanay asta sa kasarangan nga kadagatan. Sa iban nga bahin sang Luzon diri sa aton sa Kabisayan kag naaminan kag nasidlangan nga bahin sang Mindanao ari kita na paidalom sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa gihapon namin na nasidlangan nga direksyon aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros kag ang wind ang aton nga baybayon ara kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya 1.2 hasta 4.0 metros ang aton nga astronomical tide. Alas 9:13 sini nga gabi dugay-dugay ng 0.2 ang aton hunas ang taob magabalos alas 3:02 karon sa kaagahon 1.0 metro ang takos ang kadalumon. Kag alas 5:50 sini nga hapon nagtunod si Haring Adlaw magpakita ini siya alas 6 sa aga. Sa gihapon nari kita 25 hasta 31 degrees Celsius o 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. So muna kabugusan sa aton lakad Jimpo sin gabi action by. Sir Gan, hasta mga Feb 14 matulotawhay man lang yaton palibot no. Way tada may mana si platan nga mga LPA abi. Inang may ara siya mga ulan daw Biyernes, Sabado. Pero pagka 13, 14 daw ligwa na siya. Wow, doon na preparahan mo Sir Gan. Sir Gan na. Damo okay, subong daan nakapreparar na. Ulan noon mo ya ang nagadate ang mga kupol naton. Unse daw arang ulan, mahinampot sa gapon is of Mindanao, dason masaka siya late summer sa babaw. May ihaboy man siya nga ulan sa gihapon diri sa aton Western Visayas. Kag pagsaka na siya Aurora, Quezon, Cagayan, Isabela. So northeastern Mindanao, Luzon sa gihapon. Pero tulotawhay mayo gina para sa mga nakaprepara na. Sir Gan, salamat gid. May gabi. Okay, welcome. Yes, sir. Okay, lasay 58 Action Radio Philippine Standard Time sa mga utod ta nga nagapuyo sa igan sa baybay sa idalom sa Taytay Kilid sang kasubahan kag kamakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time lasay 59 na subong adlaw Lunes kita yari na sa Pebrero 7, 2022 mga kaksyon. Bukas na aton sa Facebook page pagya sa Aksyon radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Aton sa text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtoblas nuwabing tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina gumba kag kaulumol nga balita sa aton sining pagpangalagad. Domdoman nyo tong ginabdak nga isa ka lalaki dira sa may barangay Abuanan, syudad sang Bago mga kaksyon, Enero 18, 2022. Tubtob subong wala pag-ihapon na hibalan kundi na ini kag kung sino ang mga suspitsado. Samtang jeepney iyahong modernization program sa gobyerno, formal na nga ginlansar diri sa syudad sa Bacolod kaina mga kaaksyon. Ang salakyan may nawong Action Oliver ni Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Action Firing Line.
Sponsor guro to siya, no? Samtang Pfizer vaccine mga kaksyon para sa nagaedad 5 tubtob 11 katuig mga kaksyon, mag-aabot na sa Pebrero 9 na, no? Kag Pebrero 14 formal na ang pagbakuna sang mga kabataan. Action firing line. Samtang Operation Baklas Hambalan sa Sinapol buwas nga adlaw sang Comelec sa probinsya sang Negros Occidental. Ang ginamunot na nga baklason ini balang mga campaign materials sa aton nga mga politiko national nga wala na sa husto nga kadakuon kag wala man sa mga designated area kag ara sa mga puno sang kahoy, mga poste sang aton sini nga mga kooperatiba nga electricity kag iban nga hindi pwede. Action firing line. Samtang ang iban nga balita mag-aksyon niya sa probinsya sang Negros Occidental, presyo o kon Negros Occidental may 12 ka mga lugar nga election hotspots subong. Oy, nagligad tatlo lang to subong 12 na. Action firing line. Nga aayhan karon ni baloon tagid ni abi kag diin nga mga lugar ni anong status ang lugar nila kay do kadelikado ha. Kag buwas nga adlaw ti ibulaga na naman kita sang ika-6 na nga tiniyon sa pagsaka sang presyo sang petrolyo. Action firing line. Ang Central Negros Electric Cooperative mga kaksyon o Consineco, hibaluon ta ko nakapagwa na sila sang audit sang ila kagastuhanan sadtong patigayon nga agma sang nagligad nga 2021 September mga kaksyon. Action firing line. May nagareklamo na naman nga daw kadako gid sang kagastuhanan nila ti virtual man lang ato. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ta na karon mga balita lokal mga kaksyon pero mga dalagko nga balita sa national ariho Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Ang COVID-19 subo nga adlaw yara na lamang sa 6,835 ang bago nga kaso mga kaksyon. Ang aktibo subong 116,720 kag ang nag-alalayo 16,330 pero ang patay nagdangat na sa 54,538. Action firing line. Medyo naganubo-nubo na gid man ang iya sining kuan mga kaksyon ang kaso ni COVID-19 in fact dito sa Metro Manila, National Capital Region nga napaidalom na sa alert level number 3 mga kaksyon o kung number 2 ginaplastar na ang expansion sang face-to-face classes mga kaksyon sang aton nga mga estudyante. Action firing line. Kag Pebrero 14 or buwas nga adlaw na subong gani guro mo amat-amat nga nagumpisa gito ya ang pagpang-inject bakuna sang 5 katuig tubtob 11 anyos mga kaksyon for ang full swing nga gid sini is Pebrero 14. Action firing line. Dito sa ilang lugar mga kaksyon apisar sang duha ka mga ginikanan nga nagreklamo batok sining vaccination program sang gobyerno sa mga kabataan. Action firing line. Gusto ko tani maka-interview sang isa ka doktor balang inang separate iya from the government ina mga pribado nga doktor. Mamangkot kita tani kung ano gid bala ang nagkalahinabo sadto sa ding baksya kay kabalo ka ining duha ka mga ginikanan nga nagpangayo sang temporary restraining order o kon TRO didto ya sa Quezon City Court mga kaksyon. Nag-ayo sila nga stop anay ining nasambit iyang vaccination because sa kahadlok sa natabo nga ding baksya. Pero nagasabat diring authority nga ining nasambit nga vaccination sa kabataan Action Oliver the same sa mga adults nga ti hindi man mandatory. Kung hindi to sila nga duaya magpabakuna, ti hindi lang sila. Because ang gobyerno kampante iya nga ining bakuna makahatag gid proteksyon sa mga kabataan. Action firing line. Gusto man ang gobyerno no, ti depende ginagyapon sa inyo kung pabakunahan nyo o kung hindi ang inyo kabataan. Kanami pamatiyan Action Oliver no? Kanami pamatiyan maghambal nga pagusto kamo pabakuna o kung hindi. Galing galabot kamo sa punto gobyerno ang ginapilit nyo ng tao sa mga bagay-bagay nga di ka bakal sang di ka kasulod sa mall nga way kamo ni, hindi ka kakuha sang financial amoniko assistance kung way kamo ni, a sort of mandatory mangyapon. Though
Basta, kung kisa may mga lapses ginang gobyerno ta nga daw hindi na nila pagpamatian ang pumuluyo. Action firing line. Sige, ang iban nga balita mga kaaksyon, oy, ang PNP ho, nagpagwa na sang ila sining inisyal nga imbestiga. Sadto balang assassination plot mga kaaksyon kontra iya kay BBM, Bongbong Marcos Jr. mga kaaksyon. Suno sa PNP nga na-locate na nila kag nakilala na nila ang TikTok account nga didto inigin paagi. Action firing line. Tuod din kay Bongbong assassination o kung base kuan lang no? Padakip butas lang sa mga situation niya subong kay daw ka linong sa grupo ni BBM sumuha. Action firing line. Hambal diri sang PNP sa cybercrime group mga kaaksyon, kilala na namin yung may-ari ng TikTok account. So ang tanong, ano pang iniintay nyo? Dakpin nyo na. Action firing line. Kung ara naman lang nga ang sagi patay ka kwan dibla, ay hindi mo ya basta-basta nga ipahugon ang isa ka tawo kay dako ina nga problema, threat ina pamahog. Si BBM pang pahugon mo. Tiga gapapili ini presidente subong gasalalamo ni subong problema niya sa mga disqualification case niya tapos pahugon mo pa siya kita mo ni siya gagwa-gwa gani masyado gapakalinong subong tawo ho. Action firing line. Sa mga interviews gani ti amo to hambal taway sa attend dodwa ka interviews nga may siya naka-attend iya sang KBP kag iya ni Jessica Soho kay ang iya ka super radyo to sa Metro Manila. Nakatambong gid man siya pero inang nangayo siya biso nga lain lang adlaw kay lang alang gid siya no pero kadako sa Impact Action Oliver no sini mga ulo interviews bala nga way siya nagpakita on the dot bala ang kalas ay sang tawo na ara gid nagatukar gid siya inano man nga tawo man. Action firing line. Kanugon sa kay BBM pero layo pang eleksyon maumpisa pa lang boss ang kampanya damo pa ni nga mga linaktanay kag damo pang hilitabo ni dahil nako pa sa tsansa ni BBM. Ang mga utod tadi nga mga BBM kag Sara sa Negros Occidental, kapit kamay lang kamuda kay way pa nagtapos ang istorya sang politika sa sining election May 9, 2022. Action firing line. Sige, BBM gyapon mga kaaksyon. Kabalo ka, kaina, si BBM nagpagwa sa iya sining statement mga kaaksyon. Nga kon magkalahinabo gid man nga ma-disqualify siya, gusto niya nga magabulo sa iya si Inday Sara Duterte mga kaaksyon. Action firing line. Pwede man lang gali guro na we don't know kung ano situation ano. Ano man ba si nabatyaga na gid ni BBM? I'm sorry sa mga BBM Sara Disnegros Ano nabatyaga na gid ni BBM nga siya mismo naghambal Action Oliver nga kung gusto ko ma-disqualify gid man ko si Sara ang gusto ko nga ibulo sa akon kag okay gid kuya. Action firing line. Damo na bala sino gini balang gahikutar sang disqualification ni man. Doabot yang San Olivero. Di say manigyapon sining 1995 tax evasion nga conviction niya, no? May ara mo, no? Di mga complainants diri amo ni ang mga martial law kuno nga survivors. Sanday nagapamuno diri si Bonifacio Ilagan. Kag anak bayan party list mga kaaksyon nga si Abubakar Manjilin mga kaaksyon. Action firing line. Sakto na yung pronunciation ko sa apelyido niya. Hindi Manjilan ha, lain man to si Manjilan mo. No? So tiulat-hulaton tani. Now, sumabat si Inday Sara Duterte. Siya gina-deny ni Inday Sara Duterte ang rumors o kung ining chismis o kung kutsukutso nga lain naman niya nga siya kuno ang gusto nga mangin running mate na naman ni presidential aspirant iya nga si Ping Lacson. Action firing line. Ano ni nga mga patala nga mga istorya man? Paano nga maging si Sara Duterte ang mangin Vice President ti Lacson kay ang Vice President ti Lacson iya si Tito Soto iya, no? Ti ang bali Lacson so way niya sa kamaturan. So sino nga himo sa istorya so hindi niya maayo kay nga maguba na ya karon ang amon niya ni Tito Soto nga pag of the night kag dungan kami kag ginplanuhan niya namon iya. Action firing line. Ti si Sara nag-deny man si Sara makaksyon nagpalayag man nga ti way na iya. Pati ang replacement siya sa kay BBM so way man na sa kamaturan. Do
Yung tinawganalan ni tanan sila nga papili presidente ay luwas lang kuno kay Madam Lene. Action firing line. Maghimo-imo ta do istorya hoy para daw istoryahon paginta. Nano ni man, do ginapalibog yung ulo naton di sa Pilipinas sa mo nga sitwasyon now. Maayo pas ka liudi ya kay daw ay lang yaga pagamo. Action firing line. Oo, pawala lang sa kaliudi ya kag sila ni Isko Moreno, si Manny Pacquiao. Oy boss nga adlaw ti kuani maumpisa na mga kaaksyon ang kuan boss nga adlaw ang kampanya sa nasyonal. Ti si Bongbong Marcos kag Sara kag subong man si Manny Pacquiao wala sila ya action Oliver sang daw ka soft opening bla sa kampanya. Why sila ya? Malakat lang sila sa lugar kag mga kampanya. Pero si Madam Lene, si Ping Lacson, kag si Isko Moreno, may ara gid buwas sang pagabuksan nga inang bongga gid nga pagbukas sang ila siri pagpangampanya. Action firing line. Buwas nga adlaw, mga kaksyon ti saksihan bantayan tani. Kay si Lacson sa Cavite, bla mo, sa Imos, dito sila ni Soto. Si Isko Moreno naman niya sa Metro Manila City, mga kaksyon. Kag si Madam Lene ti sa lugar yaman to eh. Action firing line. Si Pacquiao kag si Bongbong nagapakalinong anay subong. Hulat-hulaton ta, pero pag-intindi naton because of pandemya sa mga health protocols bala do galikaw sila. Kay di sila gusto nga ti basi mangin sila naman ang hinungdan sa pagdamo sang COVID-19 cases, mga kaksyon. Action firing line. So grabe ng preparation bisan ang mga presidentiables nato lang sa Metro Manila kundi nga mga lugar nga taga didto sila. But sigurado ko sa mga probinsya kag sa mga highly urbanized city, no? Sa mga municipalities pagid kag sa mga cities sa Negros kag sa diin pang lugar sa Pilipinas, may tagsa-tagsa ka mga preparation ang ilang mga lideres diri, no? Sigurado gid ko na kung ano man buwas nga doon bantayan ta. Action firing line. Ang pagpapili bilang presidente, hindi basta-basta. Hindi lahog-lahog, mga kaksyon. No? Ilabilagid ko nagapadulong ikaw sa tagsa-tagsa ka mga lugar kag mga kabanuhanan, kasudaran, kag probinsyahanan. Ang ila sining seguridad perti mo. Hindi basta-basta. That's why ang aton sining PNP subong nakaset up na tarantanan. Ginatunga nila Action Oliver. Kung may isa, abi ka duha, tatlo ka mga presidentiables nga nagpadulong sa isa ka probinsya, may ara na sa mga kapulisan nga na-assign para dira. Hindi na iya matawag nga partisana, kay ti obligation na iya sang aton PNP to control kag magpatigayon sang peaceful iya nga kampanya sa bisan sin-o lang nga mga presidentiables kag mga sa mga senatoriables na tunda, Vice President, mga kaksyon. Action firing line. Now, diri sa aton sa Western Visayas, mga kaksyon, ano ayhan ang preparation naton diri subong, na? Plus the fact nga naging report sa Action Marlon kaina nga may ara sang 12 ka lugar nga ara sa concern sang Comelec, na? Kung ano ini nga mga lugar hibaloon tani karon. So kung may amo sila nga situation, kumusta ayhan ang aton diri probinsya sang Negros Occidental kag Western Visayas? Action firing line. I-try naton nga ma-check, mga kaaksyon, ang aton sining nga otoridad kay okay, nagbisi siya. Nagsako siya. Sige, basi mabalikan ta dugay-dugay, no? Sige. Action firing line. Sigurado gid ko nga aton sining otoridad diri nakaplastar naman isla sang ila sining nga mga buluhaton, no? Pero ano ayhan ang ila nga mga ginahimo na subong para protektahan ang aton sining nga kampanya sang aton nga mga kandidato. Action firing line. Kay do kainit subong kag kasingki sang kampanyahanay sa presidente mo, no? Tanan nga eleksyon do pertigid man. Tanan nga mga eleksyon nga nagliligad pertigid man kasingki once nga eleksyon pertigid man ina mo. Pero subong do ka pinasahi bala, labi na gid nga may ara sa mga disqualification case against Bongbong Marcos, may ara sa mga assassination plot, may ara sa mga hindi manami nga mga information
halin iya sa ground pakadto sa sini nga mga personalidad. Action firing line. Tingaton kapulisan, pulis ini sila sang tanan mga ka-aksyon, no? So kinanglan naton hibaloon kag ano ang mga plus pagid sa pandemya subong ang health protocol nagdululobling trabaho sa kapulisan tay, no? Subong hindi lang kay magbantay sa katawayan pati ang baki-baki na sa mga tao sa ilang sini nga trabaho nagdululobling na sa pagbantay sa health protocol. Action firing line. Kabalo kang Comelec subong nagpalayag, bawal anay ang kamustahanay. Bawal man ang biso-biso. Bawal man ang haksanay. Kung pwede, kumo sa kumo lang, face-to-face nga tawag nila sina. Kag kung pwede lang, way palapitanay. Bao kung kisa may mga supporters, gid na Action Oliver nga, mahakos gid iya sa mga politiko. Action firing line. May ara gid na, kag may ara man politiko, nga mahakos man sa supporters. O, porti iya mo ti, imagine mo kwaon mong simpatiya niya kag buto niya, di kayo maghakos iya. Action firing line. Nan, labi na gid ko mga panyabi si Anay 3rd District Congressman Albi Benitez. Tapos ang gaalalay sa iyang bata, iyang artista, Blackson Oliver. Di ko na kuyang kuha niya mapalapit gid ko na ka maglantaw. Siyempre, Action firing line. artista na yung upod sang kandidato ho. Tapos arap ang nobya abi nga si Zo Ramirez na taga dire man sa Negros. Ha, naglagaw sa Las Plaza taga niyo. Kung way lang guro pandemya, guro ara picture anay pro. Action firing line. Ano kay ilang alang no? Way pa si Action Oliver, Action Dale. Unahon ta si Action Marlon Si Action Marlon na lang unahon ko sinimat tiniyon kay kanugon sa oras ko nga hulaton ta ginasla. Action firing line. Unahon ko sa Action Marlon kang mga balita ini sa probinsya man no, may connection man ni sa pagbukas buwas sang kwan sang kampanya mga kaksyon no diri sa aton kay kabalo ka ang Comelec kadako sang papel na starting tomorrow mga kaksyon sa pagpangbaklas sang mga tarpaulin sa mga kandidato nga hindi na magkaraamong kadalagkuon pagkatapos bisan diin na lang ginapamutang. Action firing line. Ilang tawon tagi ng pwersa sang Comelec abe, no? Believe nagikokon pang ganuyo nila tudo-tudo nimo. Ti damo ko din nakitaan nga nagasululubra la kag nagakuan man tuod. Pwerte man tuod ang mga tarpaulin sang iban dire kun ako sa inyo subong pa lang gabi kinakas nyo na kay mapustlan nyo pa na ngay muon ba hayob-hayob smuloyan nyo. Action firing line. Kay kumadakpa na boss ang Comelec mga kaksyon sigurado gid ko pang sunugon gina nila kung ano nga sitwasyon. Amo na blang plastada. Action firing line. Ginawa na nga bira-bira sang mga utod ta sa Comelec temprano pa nga hatag sa information kabay pa nga matigayon gid ni no? Matigayon gid na. Why pa? Why pa sige alang sige dire kita sa ilo kita sa isa din no. Sa iluhan ta ni Action Dale amo gid kung kaysa may ara gid sang kaangay sina no. Ariyo ipasa ko na Action Dale ang isa ka number kila inon tanay nga aton nga isyu subong nga gabi balikon tala na sila karon para ma-plaster ta isa-isa karon dali gid lang bao pati iniho nagkuan man siya ho sunggod man ara na may ginpasa na ko Action Oliver after mong day ara unahon ta na anay si Sir Winnie kundi magsalalabat ng iban, diri kita anay sa iban no. Pasensya gid mga ka-aksyon kay may ara gid kung kaysa nga mga amos nga bagay. Karunan no. La 7:18 na sa aton sini nga pagpangalagad. Action firing line. Sige. Plastar ta ni anay tanan-tanan mga ka-aksyon ano. Dali gid lang. Kay isang nagligad mga ka-aksyon nagpatigayon sang AGMA. Ang aton sini nga Central Negros Electric Cooperative. Last September 16, kung di ko magsala, 2021, i-correcta na karon. And ini nga AGMA mga ka-aksyon, may allegedly kadako sang kagastuhanan. Ngagin katingala sang grupo ni Sir Willie Sancho, kundi nagkadto ining kagastuhanan. Kay ti virtual, diba si damo gid sa aktibidad, pero dali gid lang. Online sa firing line. Pasudlon ka na si Sir Willie Sancho. Sir Willie, may gabi, welcome to Action Radio Bacolod. Yes, Brian. Good evening, no? Mayang gabi sa imo kag sa atong mga tagpalamati. Salamat gid Sir Wen. Ano to Sir Wen ang ginapangita nyo subong audit sang Sineco sa AGMA Sir Wen?
Well, actually, ang agma sa tublang September 26, 2021, no? Karon I was able to secure a copy of a memo, no? Dated February 2, 2022. Nga ining memo, it is addressed to the President of the Board of Directors, no? Si Judith Yap. And it is from Jose Tanyongo, no? OIC General Manager, and Maria Agnes Claro, manager in isang ISP, no? Ang subject, liquidation of 437,000 as meal allowance for the 43rd AGMA, which was held on September 26, 2021. So wala pa nila ini ma-liquidate. Sir Wen, yes, klarohon yes. talang September 26, galinon di 16, 26, 2021, ang meal allowance nila pila to 400? 437,000. 427,000 sa pila na ka person? 37. Oh. Pila ka person na Sir Wen ang nagkaon sina? Amo ni ang breakdown sang expenses sa Brian, no? 61,000 is for 61 barangay halls who lend their internet access or a cell phone to attendees, no? Ang buting ganon, kada barangay yung tagaan nila tag-1,000 kuno kung may internet access siya o kung nagpaulam kang iyang cellphone. Now, the bulk of the amount which was 370,000, amo ini ang sa meal allowance for 740 purok, no? For 61 barangays, approximately at 500 pesos per purok. And then, ang the last is 6,000 only kunong service fee, no? For coordinators. Ang ilang total attendance, according to them, was 8,598, no? Kabilog. Ang nag-attend sa sining agma. Pero ang pamangkot naton, mga 4 na kabulan nga kasubong nga wa Japon ini ma-liquidate, no? Kaya wala sing individual acknowledgement receipt, no? Regarding the meal allowance. Brian, I am only talking about the Bacolod area lang ha, amo na gina-question. Kaya man ang mga sa Bago, sa Don Salvador Benedicto, sila Italisay, nakano na sila yan, nakaliquidate na sila. Ang dako nga pamangkot na ang sa Bacolod, why pa, kasi hindi nila uglaog, 370,000 meal allowance, no? Ang gingastosan siniko. Sir Wen? Yes. Sige, mag-amo sina, kundi ang Bago, may ara man to kaugalingon nga office si Sineco, no? Si Morsha, si DSB, si Lai kag Talisay. So, ang ila liquidation niya, kagkagustuhanan dito man iya sa ilaman niya, Sir Wen. Oo. Okay. Tapos na. Na-liquidate na nila. Kada district lain ang liquidation dito mato. So, ang wala ma-liquidate, ang Bacolod lang gidya, Sir Wen. Amo naglarohon ta. Oo, ang Bacolod area. So, ang ginamention mo na nga 400 plus, hindi lang na kay tanan pagkaon, gali, kundi may mga gingastuhan sila nga iban. Abi mo tong breakdown nga ginambal mo gina. Okay, sina. So, amo nang ginapangita ta subong. So, mag 8,000 spectators do kadamo. Bati, paano tani makuan man? Justify din ni sila subong man? Amo na gani. Kaya man Brian, kuhanin mo online. Online, si ano ang buting ganon. Ang 8,000 yung pangdulungan mo ginito pagkaon. Kung ginulungan mo ginito pagkaon, sabihin ka ng bakal. Di na resibo. Resibo among importante. Kasi wala man ta nagapugong, Brian, kung nagkadto man ang ginaparabi sa atong mga consumers. Ang problema galing something is fishy. Kaya nga, kako niya pagka-intindi, pagka-ibalo, sa September 26, nag-rally kanina sa tubang ng Sineco. Kaya ang basis, ang kuwan sa ilang agmara mga dasulot, doon sa building, no? Ang kapiyak na building, iniblang may General Assembly na perme, dira nagamog, ginasekan man to sa piyak.
no? Aha. And then, allegedly, may ara yan nga nagatubang sa internet Mhm. nga akya ko abi, Morusya siya, kung di man nangalan ng yan na t-shirt, Mhm. pero si ano pagka, ano ta sina, no? Ano pagka ibalo naton. Aha. Kani, Mhm. for purposes of transparency and accountability, Mhm. isikar nyo ni mga board of directors Mhm. kay the consumer that has to know, no? So, Aha. ano na niya man, doon na anara na lang sa niya pirmi man, may 20 megawatts nga questionably, Mhm. may 80,000 nga Christmas bonus. Aha. Wala nyo man ginhatag ang na-pertiniser para sa labor union. That is why nag-file sila sang notice of strike. Mhm. Kita nila ang vote natin sing ganon. Nagasiling man na yan ang siniko nga wala siya sang kwarta. Kumuga nga hindi sa kabayad sang 5% na salary increase eh. Aha. Pero wala ka mo sang kwarta o 427,000, 437,000. Aha. Di nila nagkanto. Why na labot, sir, when ang raffle draw to nila? Why nila labot din. Oh, tilain pag ito nga kagastuhanan, pangitaon taman tong audit, mani kung anong pinanghatag tuloy nga electric fan, ang panghatag lang ang mga plansya to abi, nga panghatag to sila, amo na? That's right, Brian. No? Mhm. The consumer deserves to know. Aha. No? Hindi kay sila nga pagusto lang naman ang akong bala pagtanaw, no? Personal kong opinion. Aha. Ini ba lang iban nga mga board of directors na hindi man tanan, matyan nila bala ang board bala ng Sinico, daw private corporation bala, Mhm. na pagusto lang sila kung anong i-allocate nila. 437,000, 80,000 for Christmas bonus. Mhm. Daw ila bala ang Sinico, no? Ti kung kita, nagasakit ang duot naton nga kung hindi taga kabayad, utdan to dayon mo. Dason na kung ibang gani nga kagastuhanan niya, ang iya nga mga benepisyo sang mamumugon, hindi nyo man mahatag. Mhm. Sinuti, kung para ya sa kabaluman ko nga ang lagma, pero muro-muro mo nang to. Mhm. O, huwag man to something substantial that you have accomplished. Aha. Kasi nga, ginapilit nyo, bet nga maagma ka mo, bisa nakapamato kami. Mhm. Kaya mo galing kaya may budget, kadako sang budget. Mhm. Kaya dapat, you should liquidate this, otherwise, legal action would be filed against you. Kaya amo ni kwarta no? Mhm. Amo ni yung pag nabudlayan, nagbayad kami sang kurente. Karon kung wala kami nakakuha sang information niya, isa na ano nyo pa hambal, this is a public document Mhm. because it involves the money of Sinico consumers. So karon nagpadala na kamo to sang notice of ano to memo to or nagaayo kamo sang liquidation nila to sir? When? Mhm. Hindi, Brian, ang memo niya, alin mismo, internal memo. Oh. Alin sa Sinico. Hindi kamo balaya kamo mismo nag-ayo nagsulat na kamo nga nag-ayo sa Sinico nga pagwaan nyo na kay para makakita kami sa kagastuhanan nyo. Mhm. Matapos sa Brian, ang press conference naman sa Merkulis ng hapon, Mhm. mga na po pagwa naman sang tanan na dokumento, Aha. naman ginatagaan naman sila sang kuan, sang sadsa. Mm. So, and then after February 9, madugangan ang kaso sang Sinicos ni. No? So, labot may kaso sila ninatubang sa libong, May keep may pa sila. notice of default sila. Aha. Niya, siya, dugid niya ka. Para-parapan balaw, 437,000. Hindi mo ma-explicar kung di nagganto. 4 na kabulan. Aha. Sige man kuton ta ni abing mga barangay diri sa Bacolod, boss kay mangita ta barangay kapitan ko naka baton gid mas lakay ang balmo 61 barangays naka-avail sang tag 1,000 pesos to for kung may aras ang internet access Sir Wen ano amo na be? Yes, kapun parabi sa barangay ko, abi nagpaulam lang ko sa ako niya nga cellphone Aha. para na igamiton. May 1,000 man din. 1,000. Di dapat ni Brian, kung magamuna kay rental na, dapat may receipt. Tingnan na kamahal ginaaw sang 1,000 na cellphone. Pero sa totoo lang, Brian, Aha. hindi man tanang situan nga barangay captain di identified sa existing administration. May aram niya nga hindi. Mhm. Kung hindi sa imo, tagaan mo man 1,000. Galibog ang ulo ko kay nga nga marinta pati sa cellphone to, di ba? Live ato, virtual live. Da mo Oo. be. Tinga nga marinta pati to cellphone kada barangay man kay bisan ako nga to ko to sa
ato ko sa Kwan Bay, sa New York Bay, pwede ko kalantaw sa ilang virtual agma mo, Sir Wen? Amo pa na ang tulamang kutanon, da Brian. Ini ang barangay hall, para kuno sa barangay hall is a public office. Hindi, again, virtual gani, para hindi magtipon-tipon. Tapos sa barangay hall sila magtagpuanay ng tadhana nila to. Ay, nano man ang sitwasyon man. Kung niya magina sa barangay kapil, kinanglan pa martila ka para magamit mo ang internet na ginatawag, no? So, daw mayara pa sila 6,000 para sa service fee kuno sang mga coordinator. So, hindi maintindihan. Sige. Wala tulaton ta na, Sir Wen, ha? Kung nanogin mang resulta sina, salamat yun sa mga pagpangukay dira sa Sineco. At least ang konsumidor naton na may ideya sa nagakatabo dira, Sir Wen. Although, nga iniya, kwan pa lang gapangita pa lang kita ya sang audit, hindi pa niya final nga na makahambal kita nga kundi nagkantotang 437,000. Correct. Dapat ikuha nila, i-liquidate nila, no? Kada na-imbitar pa lang kamo para sa Merkulis ang hapon, bala Brian, ang panggit natin kung ano ang natabo sining 437,000 meal allowance sang agmat. Sige, pabalikan na si Sir Wen na utod, gid lang, Pero man no? Anyway, sige, pabosan kay tawgon tayo ng Sineco, na utod si Sir Wen ang yan na lang parting words, abe, regarding sa Rimac Action, check na to na be. Action firing line. Pero tini mo. Sige, Sir, when ang imo na lang bing parting words tonight, abe, before kita mag-wind up, sir? Wala nga ako lang, no? Para sa aton mga konsumidor, ginatinguan kitang Power Watch na makabulig sa inyo, na magatinguan man kita, na makaintindi ang kagastuanan sa Sineco, kundi hindi mga katsoy ng 437,000. Wala kita sa personal diri nga agenda, kundi ang aton lang, for purposes of transparency and accountability, the consumer should know what is going on in Sineco. Sir Wen, salamat sa serbisyo. May gabi. Mabuhay ka, sir. Thank you, Kayan. Good evening. Yes, sir. Action firing line. Wala untat iyang ukayay sa Sineco, no? Daw gahibing si Mana nga hindi kita maka-issue sang Sineco dire. Galing kiti mayo man ng information for konsumidor para may ideya kita danana. Action firing line. Sige, la 7:32 Action Radio Philippine Standard Time. Ulat-ulaton ta na karon. Sige. May gina-contact sa Action Dale. Away man. Sige. Pagbalik naton karon, check naton si Action Marlon Hinabia kay concern kita sinimo sang ginatawag nga 12 ka mga lugar nga hotspots diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag ano ining baklasanay, no? Sa aton sini nga mga campaign material sa mga kandidato ta kung hindi maayo ang ila pagplastar dira. Action firing line. Pero ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Sant. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sa May gabi lang sa mga kauturan ta, si Kurt Nathaniel de la Torre sa Purok Dulunan, Hacienda, Guba, Central, Maaw. Milili Oligo, Elvira Hilugo sa Charito Heights, Granada. Rimar Hicano Haliasgo, Araman sa Valladolid. Tuto Than, Surbray, Gritlang, Kumari Vanessa, Mayo, kag Kumari Jinky, Dayalagdon. Si Milili Oligo sa Bani Cave. Maria Lia Marabailes, Managlorioso. Nagamonitor man sa Camellia, Bacolod South, Tangob. Ginagreet man ni Oligo si Madam Vanessa Star kag Doc Matt Mayo, Jinky Dayalagdon, Will Amar kag Alex Montesa. Atia Kim Iriman idilaw sa Nana Isabel, si Melvin Piniafiel, Dennis Nuestro, Diding Alojamiento, Alvin John Villanueva, patamyaw biga pamati ko si musubong salamat sa tupad balay ko nga may AM nga radyo. Sige, thank you gid met parte. Beth Pabon, si Warren Ortiz, Christine Minies Villalubos, Lilia Taton, si Marky Tribe, mayang gabi Action Radio, si Kim Poyolo, kuno mayang gabi man
Milili Oligo wala gid kasabat ang lang siya kay Peter Cayetano. Erwin Noy Gonzalez Araman, Rochelle Fulgencio Susana, si Rona Regida Travas ang Valladolid, Virgil Pinda, Celine Holmes, salamat gid. Gary Urukay, thank you gid. Mario Garay, Hel Javier, thank you gid sa Australia. Nina Hazel Lopez, taga Monitor Man sa Escalante City. Paul Kenneth Rojo, Santalisay. Neo Saison, good evening, Subray. Kung pormi ka man nga hindi pagbutuhon ang kandidato nga panapik sa puno kakahoy, amo na siya nga kandidato nga wala ga ulikid sa pareho ya action bray. Ako yung pabor gid ko da. Galing kung kisang may diferensya di sir Neo siya Saison sir. Ang mga postering group nila nga pang panakod poster nila. Kuha na baton kwarta lang isa tapos patakaan na butang blam. Ay sus ko. Ang ilang kandidato ay kabalo nga ginaguba na gali. Si Christy Araman siya alam na balaan niya. Si Ruel Villarusa, big check it Sir Wen. Si Kativer Araman. Hilda Alfaras, good evening lang kay Ariel. Sige. Ma-relax ko for a while, balik ko din dugay ha. Standby lang ka mo dira at lagko pangaton sini nga mabalitaan. La City 36. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw maglutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalaman sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa
Action Firing Line. Tamyawon ta ng mga otod ta. Good evening, Sir Bry. Pagrit lang OPR kag Similiano family. Monitor kami diri sa barangay Manghanoy. Salamat. Ang classmate ko man galing nga si Alvin Villanueva, naga-monitor man si Rimat Tiriona, no? Tupad balaya ko no, ga-monitor sa aton, nagakabati man siya. Action Firing Line. Evening, Sombray, monitor lang kami. Tamyaw ko lang Brillantes family. Sakay Lola Consing, Dorias, si Tintin Galinia, sang Purok Marang, Barangay Mandalagan. Si Aidelina, Provictencia, no? Providencia. Kaloy Riosora, sang Barangay Tangob, naga-monitor man sa aton sa pagpangalaga. Thank you, Gid. Good evening, Sombray, monitor ko na kadagabi si Maricel Purano, 30. Greet ko lang da ang magulang ko sa Tangob, si Tupi Purano. Sige. Action Firing Line. Last 7:54 na sa aton nga pagpangalaga. This time we have Action Marlon Hinavia. Hibaluon taning mga lugar nga dusi ko no nga ginausisa karon sang COMELEC mga kaksyon kag iban pa nga preparation nila for umpisa sang election campaign buwas nga adlaw for national nga mga figures naton. Ang balita na Action Marlon na via dulong sa aton sa D3 Bayo. Dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Action Mar, maayong gabi. Action na Bayo, unahon ko lang ang ining mga lugar. O kung pila ka mga lugar tari sa Negros Oriental nga ginkabit bilang election hotspots o kung ginatawag nga mga areas of concern. No, angon sa natalada nga eleksyon. Ining recommendation Action Bray, ang ginbasihan sa di ang COMELEC resolution angot payasa nagligad nga 2019. Okay, why pa makapagwa sa resolution Action Bray mong COMELEC angot sa sining 2022 nga piniliay. Amo ni kinangagin klaro sang bag-o nga COMELEC Provincial Supervisor Attorney Roberto A. Salazar nga kung magwa ang bag-o nga resolution sang COMELEC angot sa 2022 nga eleksyon, ini nga listahan o kung lugar nga ginhingadlan niya, posible pagsumbray nga mabuhinan or posible nga madugangan, posilingon posible pa nga maglikwat. Tingala man ko kani Action Mar, I'm sorry, gawon ko istorya mo, nalaki pang DSB, nga subong wala man to enkwentro, galing alkalde, kag vice alkalde Action Mar mo. Yes. Ang Don Salvador Benedicto, ang manauna, nga ginhingadlan, Action Bray ni Attorney Salazar, nga area of concern. Nagaisahan doon nga area of concern. Mantatlo ka kategorya Action Bray mo. Category 1, 2, kag 3. No? Ang category 1, amo nang ginatawag nga area of concern, Boselingon, may ara sang natabo, nagligad nga eleksyon nga insidente, angot sa piniliay, or may ara sang intense political rivalry. Amo nang area of concern, category 1. Category 2, immediate areas of immediate concern. Posilingon nga may ara sang presensya sang armado nga grupo, private armed groups o kung ining ginatawag Action Bray nga CTG, Communist Terrorist Group. No? Category 3, grave areas of concern. Both, balikunting bun mo ang number 1 kag number 2, dara sa matupak Sombray. Sa grave areas of concern. Ang category 3. Posilingon, ang mga lugar nga nabilong sa ning category 3, mayara na yang nga intense political rivalry plus mayara pagipresensya sa armado nga grupo. Wow. Area of concern, Don Salvador Benedicto. Ang areas of immediate concern, Manapla, Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Himamaylan, Kabankalan, kag Hinubaan. Baliwalo. Ang grave areas of concern, panuwasang kanto ni Moises Padilla kag syudad sang Escalante. Muna sa prong pagsalig ag Sombray ni Attorney Salazar,
nga ma-control man ay kag mapabilin sa gihapon sa mga otoridad sa PNP kag Philippine Army ang katawhayan kay nagasigiba ng ilang siniak sumray nga paglibot-libot sa sining mga lugar para masiguro ang eleksyon mangin malinong kag matawhay. Ining pag-merge bala sang duha ka grupo sa probinsya kadako sang bulig action bar no nga atong mga lugar sang una nga daw ka gamogid sa eleksyon subong nagtahaw bala action bar no. Oo, ang palantayan lang is 5th district, kalimang distrito mula sa palantayan ay duwa kid ya maareglong surprise ni duwa ka dalagko nga local political party kag local political groups. Dirato no do porting enkwentruhan na gid man bahalin sa kongresista. Taran nga ba duwa kag sunod nagsumbray maengkwentro da pati board members maengkwentro pati kongresista maengkwentro sa 5th distrito. Kag ang kongresista ka mga board members da ka mga puro man mga bonggaitan man nagsumay no. Kag ang pila ag sobray da nagopdaray man sadto. Pero mo nagkontrahan na no? Tuod. Arewa si Attorney Roberto Salazar ari na agsumbray ila sa opisina diri sa Kwanho sa Kadiwa Center bla. Aran na at least malapit-lapit although ati ang espasyo medyo gamay-gamay. Pero malapit sa Kapitolyo kag malapit man sa proper sang syudad. Di ba sa liga daw sa shopping nisla? O tega rin talan to. Ang ato sa ding probinsya rin talan to ti mas maayo kay nalakip pa sila dira sa mga lugar nga dira madahamtang iban pa sa mga departamento under sa provincial government. Kay probinsya ginang garinta hindi ya ang Comelec itself action bar. Nabuluan kag Sumray daw province kay nagligad gani nga mga tinuig nagligad ang election Sumray pahulan ka gina-provide na sa provincial government sang vehicle mo. Ang Comelec Sumray para at least mayara sila sang gamiton. Mayo kay accessible katamag Sumray ang lugar nga napilian na lang sa nga pagasaluhan. As ka daw ka okay kit interview ni si Attorney Salazar. Mayo may istoryahon ko no nami man Why isang problema, welcome kay na no ang Capital Media. Yari siya sa ato sa nga interview angot sa siring election hotspots kag areas of concern. The categorization actually sa mga areas ni as areas of concern, no, areas of immediate concern and areas of grave concern, no, was based on COMELEC Reso number 10481, no, which of course was effective during the 2019 elections. Ano istorya nga ninamon nga bangod nga wala pa sang reso, no, on this, no, for the 2022 elections, nali may mabag-o pagman sa listahan. Pero na-note natin no, during the previous elections, so practically the same man lang no, ang categorization na pagwa sa COMELEC. Of course, ang area of concern natin una is Don Salvador. Areas of immediate concern, Manapla, Silay, Victorias, Tuboso, Binalbagan, Imamaylan, Kabangkalan, Nubaan. So, these areas are mostly affected by the CPG. Pasalig man ang AFP, no, contained man niya ang threat and continuing man niya ang ilang internal security operations no, to further contain the threat of these groups. No. Sir, may areas of grave concern? Yeah, no? So, Candoni, no? Moses Padilla, and Escalante. Sa luwan tanabahan, Boss Kadlaw, or aras 12:01, karon sa kagahon nagsumray, siguro ti mabatian, nakamasaksihan ang paglinagating sang martilyo kag alansang, iba nagsumray, ti siguro kung tawo ni ang poste kag kahoy, kakuriit na nisla. Gusto. Nila, kami naman yung puntariyahon karon ho. Kalabuslot naman yung kilid sa kahoy, bro. Official na kampanya na sa mga kandidato sa sa bahin sang national nga posisyon. Dabo na sa pabangkot para tigulog na rin sa may sunas pakulod, no? Kung wala po, hindi naman mang pangkakason. Ay nang sobra ka mga dalagko na ganyan mga campaign posters sa tarpaulins. Ambal ni, sa bahay ang sobraya sang, sang probinsya, ambal ni Salazar istorya sa anay, ma-meeting sa anay boss, sa taran-taran nga mga election officers niya, higher officials ng PNP, Army, kagadi ILG, parang i-plastar sa maayo ak sumray ila sa nga i-implementar. Hindi lamang pagpambaklas, hindi lamang operation baklas, kundi ang pagpasiguro man sang dapat kinatuman ang
health kag safety protocols. Aha. Samtang nagakampanya aksyon baray, no? Ang problema sa Comelec Action Bar kay kadugay na ta naga-eleksyon, inablang wala gid may nakasuhan bala sa mga oversize ang tarpaulin, wala man sa may nakasuhan nga na may takabati we don't know lang sa mga nagpamutang dabi sa mga bawal gid mo, no? Action Bar. Correct na. Kay ako eleksyon na agyanta daw asta man lang sa balita nga yan na ho. Sa way man sang napamatudan kag way man sang nakasuhan Pare yon abisang kahoy, di ba? Jurisdiction ay sang DENR. Titani nag-upod pero sa sila nga duwa sang Comelec nga amo nag-govern sini kag failan nilang kaso ko nila kaso tong politiko nga tag-iya sinang poster nga ina kay para masampulan gid action mark kundi sino man tunto nga politiko magbutang na das puno sa kahoy kung may sampulan gid kag mag ka penaltihan man. O galing kay kon ikaw para sabi example ikaw taga DNR, ina politiko na kon manabulik si mo nga nakapustok na. Ano ka? Booking da yun ba? Simple mo na balatian responsible sa Pilipinas daw. Tibos nga adlaw bal ni Salazar sulatan ang mga kandidato sulatan na sila, no? Pabalon. Ina gani I'm sorry Action Bar, no. Kuan lang ni sa discussion. Ina ganing sulat-sulat na daw ka redundant ano sa nagani man. Do ka sulit-sulit na gani mo kay nga kada eleksyon amo na ning ginamuno tamo tibisan way na niya sulat ya ang mga kandidato may idea na ni dapat testingan na lang dayon para magkaladudla ni sila. Kabalon na sila sa para kapag na kandidato galing kay ang rason permis kandidato nga kon sa ila pinapuntariya sila nga laing guro na takod basi kontra ko na takod butan gabi basi gin guba lang kusna sa kontra ko. Mo gid ang rason sang kalawaran nga manakpan gid no. Pero ang nag-atag sa barangay hindi gali ka kampanya ang kandidato sa national possession buwas nga adlaw kung hindi sila mag-apply for permit dapat kuhaan permit sila mag-apply kung sabay sa presidente, vice president kag senatorial pati party list sa kandidato ma-file sila sa application sa regional Comelec campaign committee. May mga Comelec campaign committee mo pinakataas na is regional, ikadua provincial, ikatatlo city, ika-apat amo ning municipal. Subong lang ni Action Mar no sa pandemya lang niya no natabo. Oo, Action Mar kay may ara sila sang dapat dapat tumanon no nga limitation sa sining pagpangampanya sa Bray. Damo sa restrictions kag limitations mo. Tungod magyapon sang COVID-19. Hindi ta na maisa-isa sa Bray ni kay medyo malawig-lawig kag damo-damo ni. Mayari din limits ang gathering. Ang mga official sa barangay Action Bray gin-deputized ni sila. No? Ginhatagan sila sang authority para nga mag-monitor sang implementation kung sino ang nagasupat sa health and safety protocol dapat amo na silang ma-report sa Comelec. Bauta, pangamuyo ko landa ko ni deputize tang mga barangay officials ta hindi lang mangin bias Action Bar kag mangin partisan ba labi na gid sa lokal nga piniliay na o kung kampanya. Dapat na ginapamangkot kay Salazar ang explanation ni Salazar okay lang kung sila madakpan nga kay ang mga barangay official sa Bryce Bonte abalon na nagitman may ginasuportahan mga kandidato. Nasako na meeting nila pero way gini sila ka dumdom nalipat ni sila nga dapat hindi sila magpakita nga may ginasuportahan sila kay non-partisan yang mga barangay ta dapat mo. Kabal ni Salazar dapat ipasiguro lang silang barangay officials nga ang gina-report niya tuod kag ang ita-report niya, hindi sila nga pamulitika bagod pang ginasuportahan siya. O silingon, nga ang nag-report ka barangay officials, pwede man makasuhan. Kay basib lang magkalinabo, if you remember Action Bar sa plaza, atublang atublang pinag-issuehan sang ticket ang grupo sang asinso nila ni Albi Benitez, sila ni Patrick Lacson. Oo, pero ang iban to nga nagapang-isyo, may ara to gani man sa tupad nga grupo sa nagapanakop, way man gani ginisyuhan ticket, hindi nila grupo. Doon mo na bla? Plaza to, ato medyo may pagkahilmonon to Amo na yun, magsigbantayanay na daw. Magsigbantayanay ni sila. Ang sabahin naman sang
private property. Aha. Pribado nga lugar nga may ara sang nakatakod nga oversize nga campaign posters. Ang Balde Salazar, tiguanta nga makilala ko sa iya sa sidang private nga property, kag padalaan taban sang sulat. Kung pwede, siya na lang mamotomato, pasugo, pakakas, bangod nga illegal ina oversize. Amo na dapat may balaan sa subong nga gabi sa mga tag-iya sa property nga wala iya naga-matter kung tag-iya ka ang kadakuon sang sizes kay ang guidelines sang kumalikya daw 2x3 lang ginaya. Action Mar, no? Correct. Oo. Kung magpakatig-adara ang tag-iya sa ng property, kaya rason yang akon man niya private ni, no? Di gid pwede kakasungkit kay basta oversize. Illegal. Basta oversize. Basta oversize action na ba? Okay, iban way na kaintindi. Action Mar, I'm sorry ha. Prangka lang tang istorya. May mga tag-iya sa property nga ti ako ni pagusto na diya butang kay pagusto. Dapat intindihon nila nga bisan imo na property kay guidelines ang kumilik 2x3 lang, amo lang ina dapat kada kuunda. Pwede mo na nang butang da ang mala boss kadako nga campaign material da kung wala pang kampanya. Amo nang klaro da. Correct. Namuno na kay na Atty. Salazar, sila nga ako, habalon na rin man kamo. Damo sa mga mismo kandidato, damo sa mga mismo butante, or tawo, why kita ka pasabasa sang rules, sang kumulik, di amo na nga perbis nagalalis, pasabasa man pa may time. Mga supporters. Mga supporters, blawang kisablaw. Are si Atty. Salazar, malikanta. Yes, no. Actually dapat sugod boss, no. Supposedly ma-start man kami tani pangkakasman, no. For the national elective position. Ang local ya hindi nato na ya pwede kakason, no, kay wala pa mag-start pa nila campaign period. I think klaro man na, no, sa jurisdiction, sa jurisprudence, no, sa Rosalinda Pinera versus Comelec nga of course acts or omissions in relation to elections, no. They will only be answerable, no, for acts or omissions in relation to elections during their campaign period. So sa buwasya, tito tanawon ta, no, kung anong action taken sa mga EOs naton so far as the campaign propaganda materials of the candidates for national elective positions. We'll be calling the attention, of course, no, of the property owners kung nara sa ang problema nato nara sa private property, no, private properties, especially when the private properties are vacant lot, no, where we cannot ask anyone there, no, wala isang tao dira pwede ka mangutan. But of course, we can always ask, no, kung sinong matagiya sa mga kalupaan na ng mga private properties na. So they will be writing them, no. Kalang kandidato mismo, no, we'll ask them to take down, no, their campaign materials for being violative, no, of the Fair Election Act. Well, I cannot promise you that Rebo will start tomorrow. Dapat i-survey ka pa na, no? Hindi man niya may magyanda na, kakasunta na yun, no? Of course, he has to draft, no, or craft his action plan. Kaya ko sa makulod, So, hindi lang pwede nga discriminate ang aton nga pagkuhan. Dapat planuhan na iya kung kuan with the other members of the task force on Operation Baklas. So, aton task force na, of course, ang chairman dira or chairperson is the election officer. No? We have as members ang mga taga-DPWH and the PNP, no, or AFP if they have any presence, no, in the municipality or the city. And of course, we can deputize, no, any other government agencies, no, nga pwede naton mahimyo nga mga miyembro sang task force Operation Baklas. Tun-an para nato, no, kung di ng ruta, kung i-identify naton kung sinong kalakason dira, amo na, no, mga things that we have to consider before we take action on the illegally posted campaign materials. Laban, boss nga luwag sombray, daw ay pinilauman nga may kaksanay nga matabo, no? Ito na bes, ma-meeting pa, siguro ma-udto or hapon. After sa meeting, dara pa na sombray i-plastar mayo ang plano. Galing kita nga mga guidelines nila. Dugay-dugay na ni. Sulit naman ang action mark. Galing formalidad na ng ilay. Daw mo nabi.
Ote ko nako kandidato sobrang balaan ko yung ano illegal na kakasana nga daan na parang test hindi na yung mabinson ngalan mo nga way kapagkapong ko violator ko na. Correct na. Kag prang kang istorya makaguba na bla sa background kag pagka kandidato nyo no ang pamutang nyo dang hindi amo action mar. Oo. Matumato na lang kay hindi na pagulat nga magdamo-damo na kada kasumbray ang kwanla. Ang mga ginakabig illegal kag inang poster mo da nga butang ano ko'y dugay na pasikon na mo kitang unang mamunuhan lang. Labi na gid kon ang poster o campaign poster mo ara kita sa durungkaan sa mga tao bla. Oo, gabarakang gid bla. Kita yaos tapos sing lobo kita on bla. Sa mga likuan abi. Ara na da siya. Ati boss nga law after sang meeting so pray balon ta ko nano ang dugang ginkasugtan sa Commission on Election. Ang ka-action nyo, gikan sa Kapitolyo Action na marong hinubuya, mga ka-action sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kang serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Balita na Action Marlon, inovia dulong sa aton sa D3 Barrio, dugang ang proteksyon sa kaugalingon. Action Firing Line. Sige, hulat-tulaton tani boss maka-aksyon ang pagkatapos ang meeting sang Comelec, kagiban pa nga ahinsya sang gobyerno, nga among may poder sa pagpangkakas kag pag-implementar sang husto kag matawhay kag maayo yang eleksyon 2022. Action Firing Line. Tiko, ikaw dira ang kandidato, palihog lang. I-advise nyo na o advise nyo na ang inyong mga postering groups nyo dira, nagapang poster na panapik na. Nga sa mga bawal, hindi sila magpangtapik. Nan. Kay pwede i-ground pila kadlaw. Pasi pamantuod tuturon sang Comelec. Prangkang istorya, kamok bati na kamuda. Ikaw Action Oliver, Action El Rey. Kabati kamo nga maging filean sa mga illegal postering. Way pa Action Firing Line. Diri sa aton, way pa ko guro. Way pagiguyak bati. Bot lang dito sa iban nga mga probinsya. Na? Doon mo na abi. So, minus factor na bala. Ngang isa ka kandidato, violator. Mga butante, subo nga mga maalam na kag mga wais na. Basi hindi ka mo mabutuhan kung magpinadungol ka mo da. Action Firing Line. Tiyan mo man ang hangyo, tas Comelec Comelec, PNP, ang inang DENR, king DENR, concern nila ni mga punong kahoy pinanguton nyo na gani sa may old airport daho kay hambal nyo, medyo sa gabal sa nagalinabay nga mga tawo, ining ginapang buhuan na gani sa mga politiko, sa mga nagapang takod poster nila, duway man takbati, may ginpang fileland. Action Firing Line. Abi, testingin nyo for once abi, nga makabati man ta. Galing hambal Action Marlon. Siya nga kasuhan ko ng politiko nga doon nakatilaw man ko ni suporta siya. Action Firing Line. Pasensya lang taga DNR pero kung kaisa daw kung si Sir Winnie Sanchon, maka-ismail kita sang something nga ispisi. Action Firing Line. Pero hindi tagaan tani sila sang tsansa. Kay ilan ni trabaho mo, tilang tawon tami. Boss, i-check tagid na no? Kaya kung nakukita ko politiko nga ang iyang mga poster, puro tanan mga illegal, mga kaksyon, ara sa mga hindi dapat, kakudlaan ko na yung gana magamuamon Action Firing Line. Dulaan kung magbuto, mamusin na, inabalang gina-imbitar Action Olivero sa mga interview, sa di magtambong, dulaan ko yung ganas na Action Firing Line. Si Mayor Bing ganito, ay kuya na dulaan ganas to ya. Okay, ginto. Kay gusto ya face-to-face mo. Gusto ya mag-atubangay gislatan ni Congressman Albi Benitez mo. Hindi pwede kay virtual lang dapat mo. Hindi mo na manubag. Pero ano to gani nga meetings ang naligan nga adlaw nga virtual lang. Nga nagsugot man to sa Mayor Bing. Action Firing Line. Hindi Akuan gali. Piska Vinant gali. Dapat face to face man Pero ang balsang pulis virtual lang ta. Action Firing Line. Tani yung mangkot po kay Action Dale tani isang Sabado mo. Basi ba padala sa Mayor Bing sulat nga mag face to face lang? Action Firing Line. Lipat ko pero why na ko na. Okay na to sa virtual lang signing of ano to. Covenant mga ka-action nga magtawhay election tani sa Bacolod. Action Firing Line. Hindi mga yumyoho man na nato. Last 8:18. Pagbalik nato na ka-action,
istoryahan taning abduction balas bago. Ano gining istorya sa ninyaman? Action Firing Line. Sang Enero 18, pa ni siya nadula mo sa subong way ginihoy kag nihayon. Pulis naton galalain man sang investigation. Action Firing Line. Pagbalik karon dugay-dugay pero ariyo gusto niya blay piktibo kag natural nga The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Host bilang ka Sir Jerry Azero Jr. Monitor lang oid wife Ramuna sa Barangay 35. Salamat. Niyo Kayson Saison kapin ang gapa picture butante lagid butong kapin ang gapang picture botante lagid sa butong nga makwa ako action Braya. Kung gapa picture tod no. Ara sa most pandemya mo. Jerther Humayaw Brian Navarro nagamonitor di sa Sumag. Brian man. Sige salamat. Hubog na. Oy, dumayo na. Hubog na kuno. Nihinay lang. Homalo Minara man. Shane Anthony, nagamonitor man sa New Jersey. Wow, God bless. Roger Sildres, good evening. Sumbray, Tamyaw, asawa pamati sa Panyapon, Karen. Salamat. Liberty Beniten Obaldo, nagamonitor man sa Storms 4, Mansilingan. Si April Banaag Araman, God bless man. Janilo Sanzino, nagamonitor man sa Bantod, galing ga Burot Radyo ko. Uy, nga aman. Ito on bimaayo Sir Janilo be. Ariel Kabatak, Action Bray. Good evening. Monitor lang FB Live. Great ko lang wife ni Lida Kabatak from Ariel. Sige. Kurt Nathaniel De La Torre. Good evening. Action Bray. Great ko lang Papa Joe, Papa Marlo and Tuming. Nga ga-monitor gid si mo. Salamat. Jole Militado Patrimonio Araman na lihog lang great kay Eden Ariula, happy birthday. Paul Spot III ni Canorti Kala, Hilda Alfaraz, thank you gid. Si Christy, okay, nabasa ko na kayo na, no? Balikan kong iban karon na alas 8:21. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic kaya ibang damo na dulanon drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work. Iligalo sa Purok Kalubihan, Barangay Mandalagan, kada Sabado sang kaagahon. Muna dakpa na ni sa galing balik lang ni. Okay, sige, check naton. Task Force Butagoy sa Bacolod. Dakop sa mga baboy nga ginaihaw background backyard rather. Good evening, so Brian, gapamati gid kami always sa programa. Aslang ko tani nga diri sa amon barangay Mansablay, Isabela, ang amon balay na wad-an atop gin palid kag naguba pagbagyong Udet. Nagpalista kami sa barangay kay hambal buligan sang DSWD. Ginpictura namon ang balay kag ginpa-print tapos anay karon hambal sang barangay indi paghatagan bulig basta 4-piece. Pro daan na nabalaan na nila nga 4-piece kami. Tani daan naghambal sila nga indi pwede madala ang mga 4-piece kag wala manila pag-intua para wala kapakadto pakari. Follow up lang sa ila siguro. Sige, check na to na Bicon 4-piece member ka kung di ka na pwede ka baton sang audit. No? Action firing line. Sige, ma-try lang naton mapulo pamangkot dila ko makapasalig buwas sa gabi mangita tay diya. Good evening, BBM kami pro, hindi kami kay Sara Duterte. Hindi mo gigili maano no, hindi mo ma-please nga duwa gid yang butuhon sa isa ka grupo. Action firing line. Maayong gabi, Action Bright, ginatamyaw ko galing pamilya Viloso kag ni Koyko sa Shinda, Kamansig, Guanzon or Gonzaga, Barangay Robles, La Castillana. Ginatamyaw man si Mama Elizabeth dinatuman Ninoy ko kag papa niya nga si Alexander sa pinakagwapo namon nga tatay Benjamin Viloso Jr. Salamat gid sa pag-monitor. Next time medyo nubo-nubuon lang ha. Action firing line. Hello, happy evening. Action Bright, may i-suggest may I suggest that ang ginahambalan nyo ni Mr. Willie Sancho ang pamangkuton mo si Father Larida. Kay mayo na siya magbantay sang sala sa mga government agencies. Dapat magbantay manda siya sa Seneco. O galing base naglain na ang panindugan niya kay ang member na siya sang board. Sige mangkuton ta sa. Action firing line. Base ka monitor masubong si Father Larida kag maka-communicate man sa aton. May gabi Sir Bry, gapamati kami sa programa mo permi kada gabi tamyaw ko lang nanay Quintina. Papa Tony, kag bana ko Junjon Templatura. 3 kids ko si Grace Queen, kag Nathan. Salamat gid diri ni daday niya. God bless. Sige karonan tang iban. Action firing line. Kay Aryo. Enero 20 I'm sorry lang. I'm lang gid good evening Sumbray. Monitor lang kami subong Pijakway Barangay Comalisque sa Jimmy Saiko ni. Jimmy Saiko. Di siya nakakuha sang numero ko man. Action firing line. Daligid lang. Madumduman nyo maka-aksyon nga sang Enero 18 kung di ko magsala. May isa ka persona nga gin-abduct dira sa may area sang Barangay Abuanan. Lapit lang da sa BJMP mga ka-aksyon, no? Ining nasambit nga persona amo si Johnson Garfield. Kag ini siya nagasakay sa motorsiklo nga gin-abduct sang duhaman nga nagamotorsiklo ginpasakay sa isa ka salakyan. Action firing line. So pagkatapos sa to, inayawan na kapangita ang pamilya niya, no? Kung mag-Enero 18 ka, tiano na subong inang 7 na. So mga lapit na mga 19 días na ang nakaligad mga kaksyon. Action firing line. Ining si Garfield magkaksyon taga syudad sang La Carlota. Pero may live-in partner ini siya sa piyak pagid nga Banwa mga kaksyon. Ang negosyo niya sini sa report nga naga
deliver ini siya sang isda dira sa BJMP. Kay former ini siya nga priso man sa BJMP. Action Firing Line. Kag during that time nga ni siya gin-abduct allegedly nga natalana to sa pagkabuas 19 sang Enero nga atubang kun tani sa hearing niya sa kaso nga pagpanghimulos. Action Firing Line. Pero amo na to natabo sa iya, waay na siya kita nagkalabilin ding helmet niya mo. Ang motorsiklo nga suno sa Iloy, hindi man to iya, yasang migo niya, pero hasta subong ang motorsiklo, wala may nag-claim. Ara gihapon dira sa police station sang Bago. Kung sinong tag-iya, sili nga nagaduag sang Blue nga Raider, mga kaksyon. Action Firing Line. Now, 19 days nang nakaligad, gin-follow up naton, kag na-istorya naton kay na, si Police Chief Master Sergeant Hob Ugares. Amo ni siya ang Chief Investigator sa Bago PNP. Ginpadulungan nila atong live-in partner. Before na interview, taman to gani si Police Lieutenant Colonel Ju M. Malong Hepe sa Bago PNP. Nga base makabulig ang live-in partner to locate kag ma-trace nila kung saan ay sino ang mga personalidad nga posible matudlo amo may kaangtanan sa pag-abduct sining biktima. Action Firing Line. Tisang sagi kay imbestigar ang San Carlos o Bago PNP kay Sinima Kaksyon na labi na gid si Ugares ang Chief Investigator. May mga names tuwagin panghatag ining live-in partner sang biktima nga si Johnson. Pero sang gin-check nila ini sa La Carlota, wala mi isa nga may nakakilala kag wala man sa lugar nga gin-mention sang live-in partner. Action Firing Line. Titob-tob subong, wala pagid may itumod mi isa ang Bago PNP sa sadto mga suspitsado nga nakamotor kag nakasalakyan to. Kag wala naman sang nihoy kag nihay, way gid sa mga indikasyon kung diin na subong ining si Johnson Garfield, mga kaksyon. Action Firing Line. Dako nga palamang kutanon gid kung diin na ni siya subong. Pinaka-late nga pinaka-ulihi nga na istorya sang live-in partner nga nabatian niya. Atong si Johnson may ara sang ginaistorya sa cellphone nga nagapanukot, which is subong amo ning ginatutukan gyapon sa kapulusan, pero tiwaises lang dalan kundi sila maagi kay kulang ang information nga yara sa ila. Action Firing Line. In fact, solo sa Bago PNP gani, ang live-in partner amo ni amay dako gid kuntani nga bulig nga makahatag sang matudtuod gid nga senaryo sang background sa iya live-in partner nga si Johnson, pero subong ti amo na medyo mabudlay gid para sila. Action Firing Line. Ari ang live-in partner ako ng police makaksyon. Sa parang posible kasi nga isa sa mga tanaw malamo nga makaposible makakonect man sa kaso ya. Sir, paano ta nahambal sir nga fictitious name, sir? Di inya ging kuha mangalan. Hindi sir, hindi naman ma-verify kasi ang mangalan gidulan na sa area sa nakalota ang panghambal naman to. Oh, okay. So meaning na to nga mga tao, sir, taga La Carlota. Gamo na. According sa iya, pero ipa-verify na po namon, may mga hindi pang mention, man sinasabi mo, may pang mention actually ang leading partner ito kabi yung ngalan sa mga personalidad. So, ang iban ko na sila hindi mag-ipiyas lang na totally, taga nakalota lang eh. Okay. So, magpapasag ipang-verify namon, taga pang-verification, so, turns out na itong mga hindi naman malapit ito, sir. Ang mga allegations, sir, amo man to gihapon, sir, atong mga base may utang or siyang may utang? Yes, sir. Lagi kami na po, sir, nagatutok sa amon nga, no? Kasi atong daw, sir, wala pa kitang disir na kita, no? Or ano, hindi, kung anong sitwasyon subong sa biktima to, kasi naglikad sa dari, baling pamilya. So, nagkataman din sa amon, so, nangayo man sa update. So, istorya ko man sila, sir. Kasi sa subong, in case na may mga information man sila nga mag-gather, so try nila nga or isikita pa kami nila sir para at least mabuli kami sila. Action Brian Borden. Action Firing Line. Ang hambal pa diri sang police, mga kaksyon, nga ang pamilya tinagabalik-balik dira sa Bago PNP to check verify kung may ara sa mga information. Tim police way man ihatag
hambal sang polis, basi may araman kamo to information, pabalo kamo di kay pangitaon tada yon. Ang ginaproblema, subong actually sang bago PNP ang live-in partner. Nga medyo allows ang paghatag sang information, medyo kulang-kulang. Kulang-kulang man sa pag-kooperar para mahibalaan ang location kag mabalaan kung o ato mga suspitsado. Way gauntat ang police according sila pero way sila anong mahimo kung wala saksi, wala sang may makahatag sang giya abidalan tiwag isla may mahimo ano na nila karon? Action Firing Line. Di man pwede nga ma-drawing nila ang ilang sini nga investigation. Action Firing Line. Sige, pagbalik naton karon dugay-dugay maka-aksyon na. May mga balita pagkikita nga gin-preparar para sa inyo pero ari ang Evergreen Herbal Capsule maka-aksyon. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako galing si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako galing si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagamat-amat pumansaka ang tubig. Action firing line. Si Senador Dick Gordon ginpalayag sini nga liable si Presidente Rodrigo Duterte sa kaso nga i-file matapos nga ti mga appointees niya amo ning nag-get away sang pag-deal mga kaksyon sa gobyerno sa maluso nga pag-deal nila dira sa pharmaceutical firm Pharmally mga kaksyon. Imagine mo na nga 8.6 billion nga contract sang gobyerno sa amo nga firm mga kaksyon sa diin questionable kay 2019 lang ni nagtuhaw ining pharmaceutical ngang ila sini kapital 625,000 pesos nga hindi kapable nga mag-supply kun tani. Tama na gina-question subong ti kasuhan na ni si Dr. Francisco Duque III sang DOH. Si Presidente Rodrigo Duterte lakip man pero subong hindi pa siya pwede makasuhan kay may immunity pa. Presidente pa siya magpanaog. Ilang tawon ta. Action firing line. Ay, puwerte, no? Sir, sa barangay diri namon, sa barangay Kaliling Kawayan, may teacher di, may sakit siya, nabakunahan. Tuod ka. Sige, check ta ni Abi, hindi ta gini mahambal mo, basi ma-fall kita bladiri ko na mo nang ihambal ta. Action firing line. Evening, Sombray, laban gani for peace ang nadala di sa amon sa mga ayuda local national kag kongresyonal nga ayuda kay Amo Pigado diri sa Kabankalan. Timo tong sa Isabela gina-question nila Action firing line. Ay man naman sige. Ang oras ko daw walang alang nagid. Si Nem Piroy, evening Sombray, lihog lang ko great nanay ko langgi nga always gapamati sa Action firing line diri sa Shinda Guba Barangay Don George Aranita gurina sa Bago City. Salamat gid sige. Action firing line. Si Mama gamay ko da nun juning nanang Inday Diding nung Joe and the rest of family. Salamat gid sa pag-monitor. Sige. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian more din nagapasalamat gid kag magahilibati kita buwas aga pa sa Action Hotline kag pagkagabi sa Action firing line na naman. Mga kaksyon din ka man sa Pinas or din ka man sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio.